Okay, magasugod na kita, no? Ang aton gali verse mga pagatunan, makita siya sa ikaduhang Pedro, chapter 3, verse 4, no? So, sa may mga Bible nga naga-monitor, ang aton nga verse, makita siya sa ikaduhang Pedro, no? Chapter 3, verse 4. So, antes kita magasugod, mangamuyo kita na mangayo kita sa aton Ginoo sang kaalam ba para maintindihan nato ng aton nga ginatunan nga pulong. So, amay nga langit nun, Diyos labing balaan, Lord, madamo gid nga salamat nga tipo naman kami di sa ini nga frequency para magatuon sa imo mga pulong, Lord. Kaway pang ini nga pulong nga mon nga tunan, Lord, magapabilin kita diri sa amon nga tagipusoon. Lord, ikaw nang bala sa kong samon, Lord. Dagay man ako sang kaalam para maano ko, Lord, maano ang pulong mo, Lord, ma-explain sang ano, Lord, mayan kapay pa nga maano ko, Lord, yang imong nga pulong basa ko kag maintindihan ko kag ano ko sa mga nagapalamati, Lord. Dagay man ko sang kaalam, Lord. Ay kung wala ka, Lord, wa gid ko mahimo, Lord. Tao lang ako nga makasasala diri sa kalibutan. Ginatugyan kong tanan si mo, Lord, sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Amen. So, okay, no? Balik na kita sa aton nga verse nga ginatunan. Karon nga aga, no? Good morning na lang sa tanan nga rinadi. Updi man ako ninyo sa pagatunan naton subong verse, no? Kung may mga Bible dira, pwede man na ninyo mabukad ang inyong Bible kag makita na siya sa sa ikaduhang Pedro, no? Chapter 3, verse 4. Nabi sini nga verse, no? Kay nagapamangkot gid, no? Ang aton nga mga ginikanan, nagkalamatay na sila. Pero wala pa sa gihapon nga maano si Kristo nga magabalik, no? Dugay na kuno nagahulat kita pero wala gid, no? Wala gid may balita nga magabalik na, no? Ay halin pagit sang una nga nabatian nato nini nga mensahe, pero ano ni nang ni sa aton nga tao, no? Gitagaan sa gihapon kita sang tsansa sa aton nga Ginoo, no? Ay kita naghambal kita nga diin na bala si Jesus wala pa nakabalik, pero gitagaan sa gihapon kita sang tsansa sa aton nga Ginoo, no? Sige lang tayo nang ambalta na nga kadugay man sinaban o bat pirmi ko lang na mabatian dugay na tubtub subong ano sa gihapon, no? Na batian sa gihapon naton sa mga utod naton nga mga Kristohanon, no? Pero ang aton nga pamangkutanon mga man sa gihapon sa aton, no? Nagapamangkot kita ngon magabalik gid ayan, kay halin pagit sa pagtugas ng kalibutan mulang na, no? Way gid siya nagalain
no? Amo sa gihapon. Pero ang aton nga Ginoo nagano siya, nagatuman kina siya sa iyang promisa. Amo na nga wala pa sa kabalik subong kay gitagaan ta niya, no? Gitagaan ta niya sang tsansa nga makapanumbalik sa iya, no? Kay ang ano naton ano diri sa kalibutan, nagakon kita, no? Nagapinagusto, no? Sa ariti, no? Nagano kita sa mga kahilayan, no? Way kita nakakilala kay Jesus, no? Balaan naton sa pangalan lang pero hindi naton mabalaan nga matuod gid, no? Kag wala ta relasyon sa aton nga Ginoo kung nabalaan man naton nga ara siya pero wala ta relasyon, no? Pero kung nakabati ka na sa iya nga pulong, ginbaton mo na siya sa imo nga bugos nga tigipusoon nga personal manluluwas, so may relasyon na kita sa aton nga Ginoo. Muna nga tubtub subong wala pa sa nakapanumbalik, no? Wala pa sang sign nga siya mabalik na, no? Dugay na naton nga nabalaan niya magabalik gid siya, no? Suno sa kasulatan, sa balaan nga kasulatan, no? Magabalik siya. Basahon ko nga aton nga verse daw nga pag-atunan. Pasensya na gid kay medyo kulang ta sa tulog. Sige padayon sa gihapon na. Ang Ginoo na lang bahala sa maghikot sa akon, no? Aton nga verse, ang aton verse nga ginatunan subong makita siya sa ikaduhang Pedro, no? Chapter 3 verse 4. Magasiling sila, hindi bala nagpromisa si Kristo nga magabalik siya karon diin na bala siya. Ang amon nga mga ginikana nagkalamatay na, pero amo man gihapon ang kahamtangan sang tanan halin pagit sa pagtuga sang kalibutan, no? Munaton nga first, no? Nagapamangkot gid kita, no? Amo na nga ano gid kita nagaduduha kita, no? Bangod sa aton nga pamangkot, no? Padamo sa mga Kristohanon amo na ang pamangkot, no? Diin na bala siya, no? Nagkapromisa man siya, pero wala sa gihapon siya, no? Kay bangod nagahulat ang aton nga Ginoo kung san uta manumbalik sa iya, no? Muna nga kanabi gid sa aton nga Ginoo, no? Kay nano man aton makasala palangga sa gihapon ta niya, no? Kay kuan kita, special kita, no? Para sa iya, itugatan niya nga parehas gid sa iya dagway. So muna nga palangga gid kita sa aton nga Ginoo, no? Kaling kay kita nga tawo dali magaluya, no? Muna nga nagapamangkutanon kita nga kung di ba nagpormisa si Kristo o nga magabalik siya, o di kita pa sina nagambal nga diin na bala siya, no? Muna ang pamangkutanon naton, pero way kita kabalo nga kita lang gali ang dahilan nga nagadugay si Jesus, no? Nga mabalik dir sa kalibutan, no? Kay
kita gitagaan kita tsansa nga magahinulsol sa aton nga sala, no? Kay kung wala kita gintagaan sang tsansa, ari na si Jesus, no? Nagbalik na, no? Kay kung makabalik na si Jesus sa kalibutan, ang tao nga wala pa sa iya, wala pa nakakilala sa iya, wala pa nakabaton sa iya, personal nga manluluwas, so gid, no? Mabilin gid siya, no? Kay kung magkari balik si Kristo sa kalibutan, pagakuhaon na ang iya, no? Ang iya mga anak nagtrumbalik sa iya, kuhaon na niya. So muna nga kung wala pa ta ka panumbalik, hindi gid kita kay Jesus adiin na siya, no? Kay kita man ang dahilan puro kita ang kabangdanan nga dugay sa nagbalik, no? Kay ara sa aton mo ang ang problema, no? Example, nagpinagusto ta diri sa kalibutan, no? Wala ta kahadlok nga magahimo sang kasalanan. So ang Ginoo naton sina kumbaga nagahibi, no? Nagahibi siya kay tanan diri sa kalibutan. Wala gid may matago, no? Makita gid niya, no? Makita gid sa aton nga Ginoo. So mo na nga gitagaan kita tsansa, no? Amo ni nga perti na gid kadugay nga ini nga nagahambal nga babalik si Jesus, no? Nagpromisa si Jesus nga magabalik siya, pero wala pa kay nga ginahulat kita ni Jesus, no? Gitagaan kita sang tsansa nga makapanumbalik sa iya, no? Muna nga wala gid rason, no? Nga kita hindi ka hulaton gid naton, no? Si Jesus kay sunod sa mga karnero nga 100 nadula ang isa gipangita gid ato, no? Para makumpleto. So muna sa aton, no? Kung may madula sa aton, pangitaon gid, no? Kay hindi gusto si Jesus nga may mawala, no? Sa aton, no? Gusto gid niya nga kumpleto kita. Muna nga tubtob subong wala pa sa wala pa sa nakabalik. Siling nila, siling sa aton nga tawhanon nga pamangkot nagapatumbaya, no? So pare makita ni disim gyapon nga nga chapter, diha lang gyapon nga chapter, pero verse 9 na kanabi kasi nga verse sa nabasa ko ini kanabi gid sa atong Ginoo, okay, bisan nano nato makasala pero palangga sa gihapon kita. Ikaduhang Pedro gihapon, no? Chapter 3 verse 9, no? Sunod sang gihunahuna sang iban, nagapatumbaya ang Ginoo sa pagtuman sa iyang permisa. Pero ang matuod, wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang tao sa ila nga sala. Tungod kay hindi niya luyag nga may mawala, no? So muna, no, nakanami gid sa aton nga Ginoo, no? Binaton hindi na mag-abot, no? Kag hindi na matuman ang permisa sa aton nga Ginoo. Pero gali, no?
ginaano gali no, na kita gid gali no, ang naga ano, ang ginahulat sa aton nga Ginoo nga manumbalik sa iya no. Hindi gid gusto ang Ginoo nga may mawala sa aton no. Kinahanglan nga pagbalik niya kompleto kita no, nga mga anak niya ara gid tanan sa iya nangalagad no. So kanami gid man no sa ating verse nga aton nga gitun-an, amo na nga isa gid ka question no nga kadugay sa aton nga Ginoo nagbalik. So ara man lang gali sa aton ang diferensya, kag ara man gali sa aton ang kuan no, yang kamangdanan no nga dugay siya nga nagbalik no. Muna nga kanami gid sa aton nga Ginoo, kay kung nagbalik gid man siya, damo gid ya mabilin kung wala pa may nakabatong kay Jesus no. Kay damo diri Kristohanon sa kalibutan, pero nagaluya no, hindi kuan no, may kaluyahon gid. Siyempre kay ari pata sa kalibutanhon, tao lang kita, pero ano ginato no, balik gid kita sa aton nga Ginoo. Kay ang Ginoo naton amo ang tag-iya sa aton nga kabuhi no. Muna gani no, kita matinag-anon no, matinag-anon kita sa maghulat no, pero way ta kabalo nga kita gali ang kabangdanan nga way nakabalik si Jesus no. Proud gid naton na maghambal na kadugay na sina nga istorya, nga dugay na nga mensahe nga nagahambal ng balik, pero way man sa gihapon no. Pero abyan way ta kabalo nga kita gali ang kabangdanan nga way pa nakabalik si Jesus no. Basi pala kon nagapangalagat kita pero hindi man tanan no, kumbaga hindi na surrender tanan no. Pangalagan naton daw kung sa ano pa tunga pa, hindi gid lubos no, hindi gid bilog no, ay bangod sa ning kalibutan ari pa tadi no, naka ano gid basko gid ang pirsa sang kaway no. Kumbaga maano gid kita, may ma-interest kita no, ma-interest ta sa butang ari des kalibutan no. Namo na nga ano kita masandad kay ari patas kalibutan, pero muna gani nga samtang hindi pa huli ang tanan, mabalik ta sa aton nga Ginoo no. Kay wala gid rason nga hindi ta mangalagad sa iya no, kay siya man ang tag-iya sa aton no. Muna nga kanami gid sa aton nga Ginoo no, ay ang aton nga Ginoo nagahulat ka sa aton nga Ginoo, pero ang adlaw kag ang tinuig sa aton nga Ginoo parehas lang na. Muna nga sunod sa aton nga kasulatan dir sa Bible no, nabasahan ko ang isa ka tuig kag isa ka adlaw parehas lang sa Ginoo no. Muna nga kita na grabe nga hulat naton, tak-an na kita, pero si Jesus way kinatak-an sa paghulat sa aton no. Muning kanami kung may Ginoo kita no, kung may naga ano sa aton, may naga protekta no, mahulat gid ang Ginoo sa aton kung saan o kita manumbalik sa iya no. Way gid siya katak-an sa aton no, mga tinuig na nga nakalabay, pero mula ng tandaan naton parehas na gyapon sa aton nga Ginoo no. Kaya sa aton ay isa ka adlaw, isa ka tuig dugay na, ay kay Jesus parehas na tanan no. Dali man ko dugay parehas lang, di mo na nga di gid siya matak-an sa aton sa paghulat no. Muna nga kanami sa aton nga Ginoo no, ari pagid sa aton nga ano no, verse kulo no, maga ano gid sa aton, maga
encourage gid no. Kita makasala pero sa gihapon kita ga kita tsansa. Pero ang ari pagid nga verse no ano pagid sa aton no, maka-encourage sa aton no, makabati kasi ni nga verse, makabasa ka pa-encourage ka gid no, para gid sini sa aton no, mga tao diri sa kalibutan. Unang Juan no, chapter 1 verse 9 no. Kita gaan kita tsansa no, pero kung ituad naton sa Ginoo, pero kag ituad naton sa Dios ang aton yung sala, masaligan siya sa pagpatawad sa aton nga mga sala or sala, o sa patawad sa aton nga sala, kag o sa pagtinlo sang tanan ta nga kalainan himuon niya ini tungod kay matarong siya muna kanami gid sa aton nga Ginoo no. So hindi kinaton pagkalipatan ini nga mga bersikulo kay amo kini maka dasig sa aton no, mga anak niya diri sa kalibutan no. Muna nga kanami sini nga bersikulo masaligan siya no, himuon niya ini kay matarong siya. Ang una nami gid aton, nami gid maghinulsulta sa aton nga sala no, ituad ta sa aton nga Ginoo ang aton nga sala no, masaligan gid siya no. Diri sa kalibutan niya wala gid may masaligan no. Mag-share ka sa imo nga problema, may tendency nga makadto sa payak nga dalunggan no, pero ang aton nga Ginoo ay masaligan siya no. Amo na kanami gid sa aton nga Ginoo no. Kung ano samtang hindi pa huli ang tanan, balik na ta sa aton nga Ginoo no. Kay nagahulat ang Ginoo sa aton, kay hindi siya gusto ikaw ako nga mawala no. Muna kanami gid sa aton nga Ginoo. Kami ang mga controller may araman kuan, pero ginatugyan ginamon sa Ginoo ang tanan no. Kung magaluya man kami ginapre ginamon sa Ginoo nga gid kami tagaan gid kami sang kabakod no. Muna nga ang RCM nagapadayon sa gihapon no. Apat na ni kuan na no, dugay na no, halin pa sa pandemic no, ano na mo batian diri sa radyo no, pero way kami gyapon nagakataka ay ang Ginoo ara nagalantaw sa amon. Muna nga parehas man sa nagapamati, kung ari ka nagapamati adlaw-adlaw, mas pulahan ikaw kay nakabati ikaw sa pulong sa Ginoo no. Kay magabot gid ang tion hindi mo na mapatian ang pulong sa Ginoo no. Nami kung may pulong gid sa Ginoo kay may reminder sa aton sa tao no. Amo gid ang nagatudlo sa aton no. Muna nga hindi naton pagsayangon ang aton nga nabatian no. Ikabuhi gid naton kag ibutang gid naton sa aton nga tagipusoon kung ano man ay imong nabatian, magpabilin dira sa inyong ating pusoon. Kay ang pulong sa Ginoo gini manalupsop kini sa aton nga tagipusoon
muna nga kanami gid sa pulong sa Ginoo naton. Kung may mga Bible kita, magabasa gid kita, no? Basahon gid naton ang pulong sa Ginoo. Ay mas maayo na nabatian nyo pa o nabatian nyo diri sa radyo kag mabasa nyo man sa inyo gid nga Bible, no? Ay para mahabalan gid ang pulong sa Ginoo kag mahibaluan gid naton nga kung ano kita ka importante sa aton nga Ginoo. Kanami, no? Kanami gisin sa pulong sa Ginoo kay kung wala siguro ning pulong sa Ginoo o wala man kami, no? Wala man kita, no? Di man kami mabatian sa radyo kung wala ning pulong sa Ginoo. So pasalamat kita kay ari ang pulong sa Ginoo nga naga remind sa aton, no? Muni gani kung ikaw Kristohanon, hindi ka magkahuya nga share sa imo nga mga kilala, no, or mga abyan, no? I-share mo ang pulong sa Ginoo. Bis nga maga-istorya ka mo sang hindi maayo, ang pulong sa Ginoo ang istoryahan nyo kay magahimuot kitang mahamuot ang aton nga Ginoo kung ang pulong niya kung ang pulong niya ang maga-istoryahan, no? Mahamuot ang Ginoo, no? Una kanami kung pungko kamuda kung makitanay ka mo sa prince nyo, ang pulong sa Ginoo isugid nyo man, no? Para kung ano man ang nabatian mo, mabatian man nila, no? Kung nakabaton ka sa kaluwasan, mabaton man nila kung pinaagi sa ilang pagpamati sa imo, no? Gi-share mo ang mayong balita ni Kristo. O muna kanami gid, no? Kanami gid kung may pulong sa Ginoo. Muna nga ako may kapansanan pero wala man ko kapadula paglaom sa akon nga tagipusoon kay ari man si Jesus ubay sa akon, no? Muna nga kanami daw sa wala lang, no? May problema ako pero dali lang masulbat kiyara si Jesus sa akon nga kabuhi. Muna nga kung kita ko, no, daw makita sa iba niya daw wala gi ko ga problema birmi kadlaw sa gihapon, no, sang may problema gidagmay lang na diri ang problema sa kalibutan gidagmay lang na pero dito sa langit wala na kita to problema ya ay naguna na dito si Jesus para mag-aman sa aton, no, sa aton nga paghamtangan. Muna nga nami kung ara ka kay Jesus kay ang imo kabuhi may direksyon, no? Na nga mula na makapabakod sa ato ang pulong niya, no? Muna nga kanami gid sa ato nga Ginoo. So diri lang gur ko kutob, no? Kabay pa nga man sa inyo nga ining idala ko nga pulong ni Jesus nga maano man sa inyong tagipusoon, no? Na magapabilin man, no, ang inyong mga batian, no? Inyo gitandaan ang bersikulo, ini nga bersikulo kanami gid tatlo ni ka bersikulo na ginbasa ta subong, no? So kanami, no, para gid ini sa aton, no, nga mga tao sa kalibutan or mga Kristohanon, no? Kay bisan Kristohanon kita mayara gid time nga mag-adasma man kita, no? Siyempre ari pa kita sa kalibutan hon magaluya kita pero kunara ang aton nga Ginoo gid na mabuligan kita sa Ginoo. Una nga kung may problema man kita tugyan ginaton sa Ginoo ang tanan, no? Kay ang Ginoo ang bahala sina, no? Kay kita way kita mahimo kung wala ta Ginoo sa kabuhi ta, no? Nagabase lang kita sa aton nga kakayahan pero kabuangan ina sa atubangan sa Ginoo kung nagaano kita sa aton nga kaugalingon nga nagasalig, no? Wala ta nagasalig sa aton Ginoo sa aton kaugalingon nagasalig kita atubangan sa Ginoo kabuangan na kay nga
way kasalig sa iya nga sa aton nga Ginoo nga siya man ang nagatuga sa aton, no? Siya naghatag kabuhi sa aton, no? Siya naghatag sang tanan sa aton, no? Itugatan niya kumpleto, no? Muna gani nga hindi gid siya gusto nga may madula sa aton. So kabay pa nga maka encourage man sa inyo ini mga pulong nga ginpasa to sa mga aga, no? So mayroon man tayong medyo tita maayo maghahambal, pero ang Ginoo na lang ang bahala sa aton, no? Nga maintindihan nato ang pulong sa Ginoo. So kung may mga Bible kamo, masundan gid na ninyo, no? Kundi halin ang mga mga verses nga ginbasa namon diri sa radyo, no? Importante gid ni sa aton nga mga tao diri sa kalibutan. Reminder na sa aton nga mga Kristohanon, no? Hindi kita magkakataka sa paghulat sa aton nga Ginoo, kay way gani siya nagkakataka sa aton nga sa paghulat, no? Manumbalik kita sa iya, no? Kita pa yan nga nagahulat lang ta nga mag-aabot siya. So i-check man nato ang aton kaugalingon, no? Kung handa na bala kita, no? Kung handa na ayan kita nga atubang sa aton nga Ginoo kung magkabalik na siya. Muna nga kanami gid sini nga verse, no? Hindi kita magkakataka, no? Sa tanan nga verse nga ginbasa ko, diri ko naka oy, kanami gid sini nga verse, no? Kitagaan gid kay litsansa kita, no? Sa aton nga Ginoo nga manumbalik, o kay ang tanan nga kaluluwa, tanan nga kalulahan or kaluluhan wala na, nagkalamatay na pati ginikanan, no? Way gyapon nagabalik di nga wala siya nakabalik, isa gali kita nga dahilan nga way pa nakabalik si Jesus, no? Kay gid kita ginahulat kita sa aton nga Ginoo, ginahulat kita, no, nga magabalik sa iya, no? Una kanami gid sa aton nga Ginoo, no? Hindi gid kita magakataka, no? Sugid lang kita sa pulong niya kag mayong balita ipalapnaw ginaton sa bugos nga kalibutan, no? Kami para sa ni pasalamat kami kay may radyo, may social media, o gingamit gid namon ang social media kag ang radyo, no, nga para makasugid gid kami sa mayong balita kag ma-share man namon, no, ang pulong sa Ginoo. Uni kanami samtang ari pa kita sa kalibutan nga samtang nagahulat kita sa aton nga Ginoo, isugid man naton ang iyang pulong, no, para magakahamuot man ang aton nga Ginoo sa aton, no? Maka malipay man siya, kumbaga malipay man siya sa aton, no? Nga nagahulat kita, no? Muna kanami gid sa aton nga Ginoo, hindi kinato pagkalipatan, no? No nga importante kita sa aton nga Ginoo, no? Kay kung hindi kita importante sa Ginoo, kung hindi kita importante, nagabalik na siya, no? Bahala lang nga mahabilin, no? Muna, no? Pero kay di man gusto si Jesus nga may mahabilin, di man siya gusto nga may mawala, so nagahulat gid siya kung sano kita. So kung may ara pa nga wala pa nakapatong kay Jesus, so batunon nyo na, no? Samtang hindi pa huli ang tanan, no? Batunon nyo niya sa inyo nga pugos nga tigipusoon. Kay ang pulong sa Ginoo subong mabatian pa naton, pero maabot gid ang panahon nga ang pulong sa Ginoo hindi na mabatian. So muna nga samtang mabatian pa naton, hindi naton pagsayangon, no? Kay kung hindi na naton mabatian ang pulong sa Ginoo, may tendency nga si Jesus ari na sa kalibutan, no? Kay wala nang pulong niya, no? Hindi na mabatian, kay kita wala na diri kinkuha na kita sa aton nga Ginoo. So mula na guro ako nga no? So maklo sa kita kabay pa nga ini nga mga verses
encourage gid sa aton nga kabuhi kag magabakod man kita sa pagpangalagad sa aton nga Ginoo. So mapray kita no, closing prayer lang kita. So amay nga langit nun, Diyos labing balaan, Lord, madamong salamat kabay pang ini nga mga bersikulo nga amon nga nabasa, kabay pa nga magapabilin sa amon nga kabuhi kag maupod man sa aton pagpangabuhi diri sa kalibutan no. Lord, ikaw nang bala sa amon, Lord. Ginatugyan ko na lang sa imong tanan, Lord. Baka mayuha man kami sa sining adlaw kag ang kabay pa nga tanan nga naga-mobile nga naga-monitor sa ning frequency. Baka mayuha man sila, Lord. Tagay man sila sang dalan nga maayo nga hindi man maano, Lord. Protektahan mo man sila, Lord. Ikaw nang bala sa amon tanan-tanan, Lord. Ginapalikon tanan nga pagdayaw sa imo, Lord, sa Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you, Git Control, sa walang sang ginawa share mo sa siningaga. God bless Git sa imo kag sa family circle. Amen. Amen. Thank you, Gid Control. God bless kag sa tanan. Maayong aga. So, good morning. Balik ta sa normal modulation. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Naga-monitor. Standby monitor Sinara. Speech beat by the browse by touch resume. Back button. Back button.